Sa number 10, 90 million pesos nga road kag drainage project sa Lopez Jaena Street ang sarang magalawig tubtob sa 7 ka bulan suno sa DPWH. Mas mabatyagan karon ang paggutok sang trapiko sa Dalan Lopez Jaena, ilabi na kon peak hours, bangod sang ginakaayo nga dalan kag drainage. Suno kay DPWH Assistant District Engineer Lea Jamero, sarang magalawig sa 7 ka bulan ang proyekto. Tatlo ka mga contractor ang nagapatigayon sang road kag drainage project kabahin sang Urban Drainage Master Plan sang syudad. 90 milyones pesos ang napain nga pondo para sa road kag drainage project nga may masobra sa 3 ka kilometro ang kalabaon. Nagapadayon man karon ang road kag drainage project sang DPWH sa Dalan Hilado, Ernais, Rosario, Luzuriaga, Rizal, kag Gatuslao Street. Pero on that same length of road, pero lain-lain lang sila limit station or section para they can work together simultaneously. Aton nga master plan, urban drainage master plan for Bacolod City, which was conducted by PERD Consult noon pa, o 2020 ba yun?